Pagpaiwi sang barangay and SK elections, opisyal na nga napirmahan bilang layi. Opisyales sang barangay may magkatuhay nga reaksyon. Inigitutukan ni Darren Marie Sarmiento. Isa na kalayi ang RA 11935 nga magapaiway sa pagtigayon sang barangay and SK election sa palaabuton nga December 2022. Sandig sa layi, sa October 30, 2023 na ang masunod nga pinili ay sa barangay. This law, no, is actually a reconciled version of all bills filed in both houses of Congress nga kung sa diin nag-proponer no, nga i-reset ang aton December 5, 2022 elections. Sa kadugayon sang termino, bisan ang pila ka mga nagapungko sa karon, daw mas luyag kuntani nga gintayo na lang ang eleksyon sa mga tuig. Iti last term ko na kay tapos mga senior na ko. Do siguro hindi ko na siguro masarangan ang pag barangay kapitan. Apang mayara man iban nga nakit-an gid ang bentaha sa pagpungko sang mas malawig pa nga tiempo. Ang aton nga mga naga-execute kidiya nga kwan nga mga barangay officials daw mas okay kay timakutinyo nilang ilang kwan nga mga project sa barangay. Sino sa Comelec Region 6 bilang dugang nga pagpanghanda para sa piniliay sa madason nga tuig, padayunon lang ang printing of ballots. Natalan maliwat magpagwa sang panibag-o nga timeline sa mga aktibidad nga hiwaton ang COMELEC. This time in preparation for the October 30, 2023 barangay na SK elections, no? One of the pre-election activities that we should be pursuing would be the immediate resumption of voters registration. Upod kay Hans Disierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.